Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time ay 1:31. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati kag syempre. Welcome naman sa itong pagpangilagad karon nga hapon sa palatuntunan This is My Life. Biyernes nga edisyon, of course. Thanks God it's Friday. Petsa 23 na sa bulan sang Oktubre. Puwerte kadasig sang aton mga inadlaw. Kaya hindi lang pong gano. Isa na lang kasi Marna, Nobyembre na kita, ay paano na lang. Pero kinahanglan sa nahambal na ni Tita Wilma, go-go lang kita, padayon kita, para nga aton initanan malampuasan. Sige-sige lang tagyapon, di ba? Yes, Tita Wilma. Kagay, syempre naman, sa iton sini countdown, kaya hindi gidya mapunggan tawi mo. Hindi gid mapunggan ang pagligad sa mga inadlaw. Hindi gid mapunggan ang pag-abot sa adlaw sang Paskwa. Pamo ka na. Ti,
Siyempre, Tita Wilma, sa aton sa niya Christmas countdown, pila na gid lang yata we, how? Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas. Kaya mapunggan mo pa na, siyempre hindi na Tita Wilma, ino? Sa aton sa ni Christmas countdown, sa nahambal na neton, 63 days more to go before Christmas Day. And wish it Christmas night. Pagkatapos na, syempre 63 after a week New Year na, so 70 days before 2021, January 1 na gid 2021 tawi, hindi na gid na mapunggan. Pero sige lang ta, no? Masiling naman sila, mangulit naman si Tito Wilma sa pag-remind sa ito sa mga dapat naton himuon. Yes, kinahanglan gid. Nga padayunon naton ang pagsunod sa mga health protocols. Face mask, na face shield, di ba? Basta magsilingan na maghambal sa tawi, face naman na mo. Yes, oo. Hindi gid pa kalipatan ha. Bisan magwa lang kamo dira sa inyo kudal, kadto kamo sa Tiangge, face mask gid. Ti kung magsakay na gani ka mo, kag maiban nga tawo, ay kinahanglan face shield. Kapin pa kun mag-ulo istorya. Magsiling, hi! Ti wala na biso-beso, di ba? Wala na beso-beso, wala na hug-hug. Ano na lang, feast na lang. Kamumuo, siko to siko, di ba? Feast to feast, siko to siko. Palatandaan na. Sang aton pagtamyawanay, kag sang paghidlawanay isang tagsa-tagsa. So, go lang kihapon kita, Tito Wilma, di ba? Okay, kag sa nahambal naman naton, ang face shield, social distancing, kay daw amat-amat na gid kita subong. Pasalamat kita sa mahal nga Dios kay ginakaluyan kita amat-amat man. So, kinahanglan ang aton paghulag, hindi man gulpiyada. Amat-amat man. Ha? Para nga pag-abot sang Disyembre, amat-amat man balang aton yuhom, hindi na yuhom kundi ngirit na, hindi na, sa uli hindi na ngirit, kundi kadlaw na, paamo ka na balaya Tito Well. Tika Tito Wood man kin, way man ta sa mahimo, dera, kinahanglan lang gid naton iya, ang pagpadayon sang aton sininga, pagsakripisyo. Siyempre, magluwasin na Tito Wilma, kinahanglan man naton ang kinahanglan man naton syempre Tito We ang pagpreparar para sa Christmas season, sa Christmas Day, bisan mabulubudlay para sa aton tanan. Hindi bala? Oo. Sige, Tita Wilma. 1:37 na Action Radio Philippine Standard Time. Kag syempre man sa itong sa ni update sa panahon. Kay kinanglan ihatagtagid ang update sa dalagan sang panahon. Tungod man sang aton magulugal umon nga kalangitan na, di ba? Panahon na ni sang tigululan nga daan para ka-preparar da sila, ho? Okay. Ang southwest monsoon, di ba mo na sa aton hangin habagat ina? Sa update sa aton Weather Bureau sang Pag-asa, terminated na, butsing ganon, terminated na ang aton pag-eksperyensya o sang southwest monsoon o kun hangin nga habagat. Ti inabasi man sa ginpagwa nga pahayag sang Pag-asa, inaila man ginbasi sa ila analysis, ha? Kay nga, nagahuyang nagyad ang southwest monsoon, sining mga nakaligad nga mga inadlaw. Di ba na, Tita Wilma? So, nagabaskog naman ang high pressure area. Na? Nagabaskog ang high pressure area sa Asian continent nga nagaresulta naman sang amat-amat nga pagbag-o sang aton sa ni panahon. Ti hambal sang Pag-asa, amat-amat naman naton nga mabatsyagan ang pag-umpisa sang northeast monsoon o kun NE season o kun inang mabatsyagan naton bala nga hangin amihan, meaning ang habagat wala na, amihan ng aton mabatsyagan, no? Base sa sa Pag-asa, sila nila nga, the season of the Philippines is in the process of transition. Magabag-una, amat-amat nga nagabag-una. And we'll be expecting the gradual start of the northeast monsoon o kon
NE season in the coming days with a shift in the direction of the wind. So, amutong nahambal ni Tita Wea kaina, na? Pero sa pihak sinapadayon sa gihapon ang pag-angkon or pag-eksperyensya sang La Nina diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Base man sa pabutyag sang pag-asa nga ang gintingob nga puwersa sang amihan kag La Nina ang posible magadulot man sang mga pagbaskog sang ulan, magaresulta sang mga pagbaha-baha kag rain-induced landslides ang mga may pila ka mga lugar nga maka-eksperyensya man sang landslides. So aton man mga kauturan, although nga wala man kita nagapangamuyo, no, nga sa aton inaman pero hindi kinahanglan kita tanan preparado, na preparado lang kag kinahanglan magbulubantay ulo aligmat. Okay, sa karon naman nga adlaw ang Visayas, Tita Wilma mangin magalumon, kita nyo ng kalangitan ta. Yes, ang aton kalangitan magalumon, may pagulugalom tubtob magalumon, may lapta-lapta man nga pagtupa sang pagpanalithi, ina naman tungod sang local thunderstorms. Mahuyang naman tubtob kasarangan nga dapya sang hangin halin sa nabagatnan nakatundan pakadto sa nabagatnan ang mabatsyagan sa Visayas kag Occidental Mindoro kag syempre sa Palawan. Lakip na sa Calayan Islands nga may mahuyang tubtob kasarangan naman nga pag dapya sang mga balod sa baybayon. Ang temperatura, magpaurok-urok lang mo tulog, before me mo, no? Ang temperatura diri sa iton sa syudad sang Bacolod, kag sa bugos nga Negros Occidental, batyagan neton, humaling kainis ang kagaon 24 degrees to 31 degrees Celsius. Si Haring adlaw kaina nagbutlag alas 5:49, syempre, magatunod naman siya karon alas 5:32 sang hapon. Di, alas 5:30 pa lang. Madulom-dulom ng aton kalangitan. Sige lang tawe, na? Okay lang ina. Sa nahambal naman naton, gamay laman, no? Refresh naman sang aton sini tawe, COVID. Sa pandemic, aton ginapangatubang sa karon nga padayon man si Tita We nag-remind sa aton tanan sa pag halong-halong kag hinay-hinay na balon man ka mo alcohol kung nagagawa ka mo sa inyo balay na kundi nga may gripo na pang hinaw as always sa gusto niyo na. Yes, Tita Wilma. Diri sa siyudad sang Bacolod sa bag-o naton nga kaso updated sang sang hapon or yes hapon na nagwa nabayton gabi na ti subong nga adlaw. Ang paghatag na ito na update sa inyo, kaina sa Action BBB with Action Doral Cabato, may 24 kabag-o nga mga kaso sang COVID-19. Ti sa kabugusan, ang kaso iya sa Dakbanwa sang Bacolod, may 4,670, no? Kabilugan na ina. 4,670. Kag sa sina nga kadamuon, ang nag-alalayo, 4,098. Kay may 77 nga mga nag-alalayo kahapon nga adlaw. Pasalamat kita. Wala na nagdugang, no? Ang kabuhi nga nadula tungod sa COVID-19. Pila na nakadlaw, so salamat gid Lord, di ba? Samtang ang probinsya naton sa Negros Occidental ang nagdugang sa kaso sa COVID-19, 38 ang bago nga kaso. Kag 4,275 naman ang kabugusan na nga natapikan sa COVID-19. Bugos nga Pilipinas, Tita Wilma, 363,888. Okay? Kag sa bilog nga kalibutan, 41,992,013 amo inang kabugusan. Pero ang mga nag-alalayo, mga 31,184,000 or 184,544 mga nag-alalayo na, no? Magsobra 31 milyones sa 41 milyones, lapit-lapit man 10 milyones. Abaw, kinuo ko, no? Dito ba eh? Okay. So, inaman ang atong sa ni update iya sa COVID-19, Tita Wilma. Pero ang pila man ka mga bagay nga nakakuha sa aton sa ni atensyon sa karon nga adlaw. At tubala mo nakibot mas bisan ako kagabi nga nagalantaw sa
television online, no, sa online, sa YouTube. Sa ginpabutyag sang aton sila Santo Papa ni Pope Francis, kay nagakomporme, no? Si Pope Francis, nga mong leader sang simbahan katolika, nga dapat ipaidalom, no? Yara sa idalom sang proteksyon sang anuman nga layi sa civil union, ang pakasal sang mga homosexuals. Tungod may kinamatarong man kuno sila mo, ang hambal sa Santo Papa, nga makaangkon sang ila kaugalingon nga pamilya, di ba? Amo na hambal mo, amo na yung pagwa niya. Oh. Homosexual people have a right to be in a family. They are children of God and have a right to a family. Nobody should be thrown out or be made miserable over it. Amo na hambal sa Santo Papa sa documents nga Francesco nga ginpagwa iya kay hapon man nga sa Miyerkules ang hapon, no? Ina ang pinakaklaro nga pahayag bilang pagsuporta ni Pope Francis sa ginatawag neto nga same-sex marriage sa sulod na sang 7 ka tuig. Sila niya panawagan niya, what we have to create is a civil union law. That way, they are legally covered. I stood up for that. So, tindugan niya ina. Hambal gani ni PayPal biographer Austin Avery nga ang pahayag ni Pope Francis palatandaan sang bag-o nga relasyon sang simbahan sa mga miyembro sang LGBT. Di ba, Tita Wilma? Pero nakakuha naman sang back-up sa Malacanang ang Santo Papa. Matapos nga, liwat man nga confirm sang Malacanang ang panindugan ni Presidente Rodrigo Duterte nga kilalahon sang kasuguan ng civil union sang mga pareho iya nga gender. Gets nyo na, babae sa babae or lalaki sa lalaki nga magpakasal, yes, amo na siya. Pero depende man ina kon hatagan ina iya sang prioridad sa karon sa aton sa mga lawmakers kung kumpormihan nila ina o kung hindi. Okay, Tita Wilma? Ang isa pa diri ka maayo, ari lang gidya well. Ang natungod bala sa pag-ugtas man ta sa aton internet connection, no bisan ako nagaugtas gid ako sina. Pero hindi kita mag-ugtas sa nahambal na ni Tito Wilma kay kinanglan. Happy lang tayo nga happy, enjoy ta na ang pagpaugtas nila na. Ginapaugtas ta nila. Why ano na sila yung opisyon nila na nga makadto na sa isa ka lugar sa unbox na daibala sir. Hala ginapangkuti sa ilang mga tao, ano pa mga tao nga naga-work from home, nagainugtas man. Ang mga estudyante nagainugtas man kag mga ginikanan. Ay ho, pero ari na si platan ni Tita We, bilang pagtuman sa nga pangako nga padayon nga yes, padayon nga ayuhon ang ila sinaserbisyo nan ginsaylo sang Globe ang broadband network nila halin sa copper sa fiber para mas mangin maayo suno sa ila ang data experience. Hulat to na muna ha. Ti sa karon nasaylo na sang Globe ang masobra 40% sang targeted customers nila sa bugos nga pungsod sa mas bago kag higher speed network nga libre ko no. So sa pagsaylo sa fiber, ang Globe broadband customers maka-experience sang mas madasig nga speed, mas dako nga data, kag mas mabakod na nga connection para nga mahatagan sabat ang nagdako man nga pagkinahanglan sa online connectivity sa mga puluyan bangod mas madamo iya nga tawo nagagamit sa karon sa internet para sa ila trabaho, sa ila pagtuon, entertainment kag iban pa kinahanglanon. Din nang dasig daman pero sige lang anay, ma-observe lang kami anay, no? Actually, ang fiber connection makahatag maximum speed nga 1 gigabytes. Sakto na sir, Gbps, no? 1 gigabytes kumparar sa copper ADSL nga ara lang yan na include sa maximum speed nga 15 megabytes na. Ang mas mataas nga bandwidth at nagakahulugan na nga pwede maka-download o kung maka-upload sang dako nga files sang mas madasig
maka-stream sang high definition videos kag webinars kag syempre maka-operate sang multiple online programs nga dululungan. Ay, hopefully, kabay patuod lang nan. Tihula-tulato na namon Globe, ha? I don't know sa iba naman nga network. Hay nga mga anak mo. Alauna 49 Action Radio Philippine Standard Time. Sa liwat sa ito mga palangga mga tagpalamati dira nga nagaupod sila mga transistor radio. Sa liwat, ha? Mga late tuners natin, mayong hapon lang dira sa inyo. Especially sa ito mga young at hearts. Nga ito mga senior citizen. Mga kabataan nga very busy sa ilang module. Ang ting na mabulubudlay na sa mga blended learning, di ba? Kaya may mga online, tapos nagalag, nagaloading, inugtas pati ginikanan. Kamusta lang dira sa inyo? Relax lang. Kag sa ito man mga palangga, nga mga tagpalamati nga nag-upod sa iton sa sining hapon, sa iton sa Facebook page, sa Action Radio Bacolod Facebook page. Yes, ara kita, Action Radio Bacolod. Kag syempre man, sa iton mga balita, sa din ganito, ara sa amon sini website, no, pwede nyo dyan, dira ma-check nami inyo internet connection yan mo, no? Log in ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph kag syempre sa YouTube, ara kita upod man sa inyo. Search nyo lang Action Radio Bacolod. Kag sana siling na naton, sa ito naman gali nga promo, no? Ang SAP sa ARD, no? Sulit ang premyo sa Action Radio Bacolod. Naghambalin, ginapahinumdum talagang kamudra, no? Napahinumdum tagig ka mga from sign-on to sign-off. Kinanglan memorya ko yugid ang tanan natin ng mga public affairs programs, sino mga anchors, ang mga tingog sa aton mga reporters, kay basi bala matimingan kamuhaw na kinahanglan gid. Kag ang promo pagineton para sa ito naman mga estudyante, ang ARB for Peace, di ba? Ang ARB for Peace, ang Action Radio Bacolod pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom sa aton sa mga estudyante sa karon, ha? Kahapon, elementary ang ginhatag ni Tita We nga nakasulod sa aton sini finalist, 5 na karon naman aton tawgan naman ang 5 nga nakasulod na ang top 5 naton sa high school category, kay Tibuas College category naman is hindi tawgan naton sila, gusto ko lang mabatian nila tingog, pero ang ilang mga istorya sa dason simana naton mabatian kag kung sino sa 5 kada category ang mapilian nga 3 nga magabaton sang gadget na cellphone kag magabaton sang aton sa ni load nga 500 pesos in cash sa mga na hindi madala, no? Sa 3 may bilin nga 2 kada category mo, di ba? Mabalay na naton sa Lunes. Okay? Yes, 1:52 dali gid lang ang aton anay matahom nga lalentunon para man sa inyo tanan. Us need look no more. Sino na? Michael Jackson na karon ko yun. Siyempre, tawi si Michael Jackson na ang mga matahom nga mga lalentuno ni Michael Jackson nga nagapabilin sa aton mga handurawan. Ina siya Ben, di ba tawi? Sa 1972 na na-include sa isa ka album ni Michael Jackson. You're always running here and there. Actually, ang nagsulat sina nga lalentunon, lyrics na ni Don Black and Walter Scarf. Di makabig na nga ballad song sa 1972, nga amo man ang title sa nga pelikula, no? Sa 1972 nga Ben, amo man ang title sa nga mga lalentunon. Kag nangin sequel sang pelikula nga Willard, no? Willard. Gin-remake ina 2003 nga sa dinang starring si Crispin Glover.
Ti, kabaluan kita, no? Siyempre sa mga nakahingabot, sinakang nakalantaw, si Ben pet na siya. Ha? Pet na siya nga rat or ilaga. Na, daw na anta, balati, na train siya na anta sa isang tao nga si Willard, nga nakatuon. Ha? Na or tunan ginaya ni Willard kung paano niya maanta ining si Ben nga ilaga. I don't listen to a word they say. Pero sa ending sang pelikula, doon nag-away na sila. Doon sa uli, yes, love man ni Willard, syempre si Ben. But anyway, matahom ini nga istorya. No? Sa ito nga sang mga pet lover, kag sang ila sini nga ginaatipan, ang ila nahamutan nga klase sang sapat. Na, so magamay lang na yatawe nga background ang mahatag na ito natungod sa lalantunon nga band. Okay, alauna 55 Action Radio, Philippine Standard Time. Mabalik pa si Tita Wilma. Pagkatapos man sa pila naton ka mga importante nga mga commercials. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter. Okay, may namyawan na kita sa iTunes sa mga palanggang mga tagpalamandi nga nagupod man sa iTunes sa FB Live. Yes. Kay Diding Vargas, good afternoon lang dira sa imo. Ha? Diding, good afternoon. Anya good PM na Action Radio. Yes. Joanne Salmete Isiha. Na good afternoon, Tito. Happy birthday kuno kay Ray Sarimong. Nan. Kag kay Clarissa Mitch Alardes Cabarles. Action Tito Wilma, good PM. Facebook account ni sang hinablos ko ang si Clarissa. Okay, sang Isabela, salamat man na. Mayong hapon lang dira sa imo na. Kag dali lang gid dito we. Jane Espartero Mordenio. Mayong hapon, Tita Wilma. Okay, mayong hapon lang ko sa mga upod. Sa mga upod ko diri sa obra sa Valenzuela sa Manila. Jane Espartero
Mordenio. Byron Abad, mapa-shout out si Joanne Iglesias, tita. Okay, hi Joanne. Good afternoon kay Sherilyn Oro Javier, watching live Tito We. Kag Sherilyn Oro Javier, good PM Tito We, na always monitor git. Pa-shout out lang po sa Lucasan family sa Bata. Yes, kay Mama Jean Lucasan. Sa pisan-pisan kuda nga dalaga, Maria Angelica Javier, Inday Pearl, Nong JP, Tungtong Jepoy, Anton and Shine kay Grammy, halong kamuda. Thanks gid Tito We. Okay, welcome gid. Ross Medion, baw, kamusta mayong hapon man sa imo? Hi, Tito Wilma, gapamati gid kami sa Radyo Subong. Kabay pa kuntani nga, mapilian ako sa ARB. Nagpadala man ikaw? Nelny Realista, Ma'am Wilma Monitor, Always Action Radio. Elizabeth Malaka Gamala, Ma'am, good afternoon lang da. Good afternoon, Ma'am Wilma, monitor your program. Please greet advance happy 18th birthday tomorrow to my granddaughter, Jenny Hart Diaz Gamala. Thanks a lot. Stay safe always and God bless. Hello, Nelny Realista. Yes, Anthony Jones Sevillo Siblano. Tito We, mayong hapon. Monitor lang kami diri sa Barangay Inayawan, Kawayan, while nagapang retrieve sang module ka high school students. Hi, mayong hapon lang diri sa inyo, na? Good afternoon po, watching from Antipolo City with my wife Mimi, my son Carl Andro Tunato, and Justine Brian Tunato. God bless po. From Breath Heart Tunato. Okay, balikan ko lang na karon Okay. Nga to na Dr. Alfred Spearman. Nakita dito Wilma sa bahay ni supposedly kundi magabasa kita sa atong sulat. Relax lang anay man ang pagdalada sa inyong mga mensahe ha. So nag-share sa mga istorya ninyo sa kabuhi, no? Sa mga may problema man nga ginpadala sa aton. Relax lang anay kay hatagan antay natong ligwa ang aton sa mga kabataan, especially
ang mga estudyante naton nga naka-enroll sa sini nga academic year 2020 to 2021. So kung kahapon no para sa aton sini ARB for Peace o kung ining Action Radio Bacolod pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom no ina nga proyekto sa Action Radio para sa aton sini mga estudyante, mga deserving students pero nagaantos kang sakripisyo sa karon nga panahon sang pandemic, hindi sila ya maka-research, hindi sila maka-online, kay wala sila ikasarang sa pagbakal sang cellphone or gadget nga sa diin maka-research sila or attend sila sang ila sini mga online classes. Okay, sang kahapon, istorya naton ang aton top 5 finalists sa elementary category, subong naman high school category. Na? High school category, ang ato naman may istorya sa sininga hapon, syempre, ang mga nakasulod sa top 5 naton, no, sa Lera May, si Lera May Batacubo, nga 12 years old, taga Sitio Bukalan, Barangay RSB, La Carlota City. Kag adaman si Roy Vincent Piadoce, 17 years old, sang Purok Maninihon, Barangay Tango, Bacolod City. Si Mark Anthony Sangrines, 15 years old, sang Purok 5 or Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan. Kag si Nielin Aurelio, nga 14 years old, sang Barangay Bakong, Bago City. Sa atong linya subong si Lera May, si Ende Lera May sang La Carlota City. Hello, maayong hapon. Ng hapon. Hello, si Tita Wilma ini, si Lera May ni. Oo, ng hapon da. Tita We. Okay. Lera May, pila na gani imo edad? Ng 12 years old. 12 years old. Ano ka na nga year? Grade 7. Grade 7. I'm sorry. No, grade 7 is first year high school. Okay. Kamusta ikaw, Lera May? Wa ka subong, sorry. Busy ka subong? Hindi, gid man. Hindi man gid ma'am. Hindi man gid. Di tapos mo na imo module? Wala pa? Kay, ma'am, hindi ko pa man matapos. Kay, Budlay-budlay? Mga video lang, mama, hindi ko mano kay guba ang cellphone. Oy, hindi mo ma-view, hindi mo ma-open. Oy, kaluoy man. Okay, Inday Lera May, mabatian mo si Tita We? Hindi naman natin. Inday Lera May, batian mo si Tita We? Oo. Pila ka mo ka mag-utod, girl? 4. 4 ka mo ka mag-utod. Sino daw upod mo subong? Sino daw mo upod subong? Si mama kagakon nga lola. Ay, si mama kag si Lula. Ba't ilablab kagid ni Lola, ino? Oh. Daw gamay lang alab ba kay mayong hapon lang na kay Lola kag kay mama mo actually Inday Lera May ikaw sa napili naton ta 5 pa lang ha so ma-pray ka ma-pray ka nga kabay pa makabaton man ikaw sang gadget ha makabaton ikaw gadget kung swertihon, kabay pa. Pero mamangkot si Tita Wilma, Lera May. Mamangkot si Tita We, ha? Pamati, Mayo. Nga ang dapat kagid binamon tagaan sang gadget man. Kay, kami, igado kami wala gid kami sa kartado ng bakansang gadget, gamiton sa module. Kasi mga video pa sa Messenger, wala gid tayo. Oh, wala gid Wala gid kami sa maulam tayo. Ay, wala gid siya? Oh, hoy. Oo, Ti gusto mo gid siya? Oo. Ay, gusto mo gid siya magdaog. Ti ma-pray ka kay Papa Jesus, ha?
Oo, sir. Salamat, Pizza. Oh, kabay pa, ha? Okay. So, Lera May, salamat gid sa pagsabat kay Tita Wilma, ha? Hindi na ko mamangkot sa istorya mo, kaya ako na lang na iya may istorya sa mga palanggan naton nga tagpalamati. Kay gusto lang naton mabatian ang inyo sini mga tingog karon nga hapon, ha? Salamat gid, Lera May. Lera May? Salamat. Okay, sige, bye-bye. Kamusta lang na kay mama, kay lola, kay sa tanan? Bye-bye. Halong gid. O sige, God bless. Salong man. Okay, God salamat man. Okay, so mga palanggan na ito nga mga tagpalamati, isa ina, no? Hindi nga siling siya, giden ko ni isa siya sa 5, na nga mga napilian sa Action Radio Bacolod nga mangin beneficiaryo, no? Para sa proyekto nga ARB for Peace. Actually, gamay lang gin madumdumay naton, na sa kadamo-damo sa mga entries, ayawan siya sang pag-print sini si Action dyan. Ayawan man basa kag during deliberation bokadam. Actually, ang mga kabataan naton mabatyagan ginaton ang ila pagkinahanglan sini, no? Kag halos tanan sila deserving, pero ti ang aton mahatagan lang gid, na 3 sa kada category, kag ang mabilin nga duha sa kada category magabaton sang 500 pesos nga cash. So mabalaan na to na kung sino ang mga ina sa Lunes, ha? So bantayan ninyo gihapon diri sa Action Radio, ha? Bantayan ninyo sino ayhan. Amo nang hambal ko sa mga chikiting kahapon nga na istorya ko sa elementary category. Oy, pregid ka mo. Pregid kung sino gid ang maswerte kung sino gid ang nagakadapat sa inyong 5, ha? Okay, So ang iban pag ginaton nga napilian, ang nakasulod sa top 5 sa high school category, nga ara sa aton linya subong, si Roy Vincent Piadoche. Si Roy Vincent, 17 years old, siyang Purok Maninihon, Barangay Tango, Bacolod City. Ado lapit-lapit niya. Hello, mayong hapon? Ngapon, ma'am. O, mayong hapon, Roy, ikaw ni? Oo, ma'am. O, 17 years old, medyo soltero na niya, no? Roy, grade ano ka na? Anang grade 10 ako, ma'am. Grade? 10. Grade 10. Oh. So, bali, junior high pa siya, no? Junior high school. Oh, ma'am. Yes, oo. Pila ka mo ka mag-utod, Roy? Ako lang isa, ma'am. Ikaw lang isa. Sinupod mo da sa inyo nga nagapangabuhi? Si mama. Si mama mo lang. Okay. Roy, pasalamat kita nga nakasulod ikaw sa top 5, pero mamangkot si Tito We. Paano mo masiling nga deserving ka nga makabaton sang gadget from Action Radio? Kaya wala ko ma'am lang i-kwan para i-answer sa amon mga module. Budlay gid. Kang may medyo budlay man kang ang mga iba nga test da, ma'am. Budlay. Nang daw ka budlay nga i-answeran. Nakabudlay kid, especially kung wala ka gamiton nga gadget. O, ma'am. Ti subong sa sini nga si Mana nga module mo, natapos mo tanan o wala pa? Wala pa, ma'am. Kabudlay. May nabilin pa nga itaway pag ina-answeran kag 3 nga na-answeran na. Okay, every week, no? Every week ka mo gakuha modules, no? Kaya ginasubmit nyo? Oo. Okay. So, Roy tutom, gid sa pag-eskwela, ha? Kag kabay pa nga mahitagan man sabat ang imo sini mga pagkinahanglan, ha? Oo, Nadala ka sa top 5, pero mahibaluan kung sino sa inyong 5 ang makabaton sa cellphone or whatever nga gadget para sa inyo sinipagtuon sa Lunes pa sumamati kagid, ha? O, ma'am. Thank you, Okay, ma'am. Roy, salamat sa tion ginhatag mo kay Tito Wilma diri sa Action Radio. O, ma'am. Thank you, ma'am. Okay, Salamat, halong gid God bless. kaga, good luck and God bless. Okay, no? Lain ang may istorya mo, makasiling tabla sila ramen video bang pagkabata-bata pagid dia magsabat, daw wala pagid buot. Kita grade 7 pa lang mo na. Si Roy da soltero nang akong pamatian ni Tita Wilma daw gana pangaluyag. At so, pero pumabatyagan mo sa hambal sang bata, sa tuno sang bata, sa tingog sang bata, na nga may ara siya something sa iya kaugalingon, na
nakasiling batawi ano masubo mabalaan naton na malapit-lapit iya si Roy kay ari lang siya sa may Barangay Tangob. Okay? Sa iton masunod iya nga nakasulod sa top 5 sa high school category si Mark Anthony Sangrines, no? Si Mark Anthony Sangrines ay layo pagid sa Yahoo. Amo ni nahandom ko nga lugar nga kadtuan mo sa Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan. Tinaw da tubig, di ba? Yes. Sa may Bulata, Kawayan. Mark Anthony Sangrines, hello. Hello, ma'am. Ito titawi. Hello, mayong hapon. Oo. 15 years old ka? 17, titawi. 17. Okay, sorry, islan ko na. 17 na mislook lang gid siguro. Grade ano ka na, Mark? 11 sa sine, titawi. Grade 11, ikaw. Okay. So, kamusta man ikaw, Dira? Ari, titawi. Ako lang dito ay. Ay, ikaw Ako lang. mga manghod nga duwa ato sa kay Lula. Telma sa piyak. Tapos si Mama, tuman sa Bacolod, na lockdown dara. Oh. Dasun sa Araman da, kaya itong natumba sa sang ligad lang ang si Mana diri sa Amon. Kaya siya pick up. So, di ba enrolled ka subong nga year, di ba? So, medyo sako-sako ka or natapos mo na yung mga modules mo for this week? Natapos mo na mga modules mo? Pagkuhan titawi, kabudlay gid titawi, kay may ari din sa module nga nabutang nga kinanglan mo gid kuno i-research. Ohoy. Di paano ka ka-research? Kaya ara kada sa may budlaya man na sang imo lugar kay kalayo-layo ay. Ti budlayan ka gid ta? Oo, bala titawi, ang ginahimo gani di para maka-research man gid. Nagaulam ko di cellphone sa akong pagbalay. So, buot silingon ga istorya ta subong sa hinulaman man nga cellphone nga gingamit mo para sa iton sa ni promo. Okay. Oo. So, Lapas ay siya may nagtulong sa akin na matadala sa inyo da kay Permi man siya napamati. Tigin magiging refer ya kagani ho. So, hibaluon talang ang istorya mo sa kabuhi. Dali man sa This Is My Life kay pangbasahon ko gina ang inyong mga istorya sa kahanginan. So, sa Lunas mamati kagid, no? Pamati ka mo nga nakasulod sa top 5 kung sino ang swertihon sa inyo nga tatlo nga makabaton gid sang gadget halin sa Action Radio Bacolod. Ha, Mark Anthony? Tutom lang dugang pa nga sakripisyo, dugang pagin nga pasensya kag pag-antos para man sa imo sini mga handom sa kabuhi. Ha? Pray gid always. Sige, titawi. Sige, Mark. Salamat gid kag maayong hapon sa imo. Ngayong hapon man. Sige, God bless. People laugh as they Okay, so si Mark Anthony, may isa pa kita, no? Taga Bago City, sa Barangay Bakong, no? Sa Barangay Bakong, Bago City, si Nealyn Aurelio, no? Nealyn Aurelio, isa sang eton man, nakasulod sa eton sa nisa top 5. So, gusto ko lang mabatian, pulos lalaki, ay, una to, bata, tawe, 12, no? Babae, dason may duwa ka lalaki, tatlo ka lalaki, then isa ka babae si Nealyn Aurelio, 14 years old. Sang Barangay Bakong, Bago City. Actually, sa nahambal na itong top 5, no? Sa top 5 nga ina, mapili pagid iya ang aton sini mga hurado sang tatlugid nga pinaka-deserving sa ila. Okay, ada sa itong linya si Inday Nealyn. Nealyn, mayong hapon? Hello? Hello? Ay, dali lang gid. Dali lang gid Inday Nealyn ha. Hello si Tita We gali. Nano man Tita We man. Okay. Sa nabal na ni Tita We, sa itong sini mga nakasulod sa top 5, elementary, high school, kag college, tatlo ang swertihon nga magabaton sang gadget, kag duha magabaton sang 500 pesos nga load, kag syempre, ano pag Tita Wilma, basahon ko ng ilang
istorya sa inyo next week. Di ba, Tita We? Yes. Okay, so ada sa atong linya si Nailin. Nailin, good afternoon. Good afternoon. Si Tita Wilma ni mayong hapon ni Alin. Mayang hapon. Kamusta ikaw? Okay lang. Wow, kanami. Dumali pa yun nga bata. Na? Nakapaniyaga na? Oo. Ano sudaan nyo da? Uga. Oy, ano pares? Utan. Ano nga utan? Dahon. Kamote. Ginano yung dahon kamuti? Ginkilaw. Di wala na da? Huwaay. Paborito na ni Tita Wi. Basta kilawan ng dahon kamuti. Mo parisan ugat. Idamo kaon mo nga kanon, ino? Oo. Oh, simple. Yeah, simple nga pagkaon pero very nutritious. Sa imo Nelin mayong hapon sa liwat sa imo dira pamilya, no mayong hapon lang dira sa ila. Pasalamat kita, pasalamat ikaw, nakasulod ikaw sa top 5, no, para sa ARB4 piece. Anak, magpangamuyo lang kita nga kabay swertihon, na? Nga kabay pa, isa ikaw sa mga maswerte nga makabaton, sining aton sini premyo. Pero mamangkot si Tita Wilma sa imo. Nga dapat kagitagaan sang Action Radio sang gadget. Kinanglanon, kay keypad lang ang cellphone namon, kagkabudlay, gid sang module dinamon, eh. Budlay gidyata? Oo. Grade ano ka na ta? Grade 8. Grade 8 ka na? Hindi ba lang inyong module every week? Kinanglan matapos nyo, doon isubmit, doon makuha naman ka mo bago nga module? Oo. Since Friday subong, natapos mo na? Wala pa. O nga, aman. Kabudlay na to, nambal ni mama, no? Yes. Kay kabudlay ginman, Tita We. Diba? Pero, jutay nga pasensya, amugin na maninguha, magtutom, pagin kay ina-epekto na sang COVID-19 sa aton or coronavirus, diba? Tungod sang pandemic. That's why nga ang pag-eskwela ninyo ng mga kabataan na apektuhan gid sang dako. Hindi na kamo makaatubang kay miss sa school sa mga classmates ninyo, hindi kamo makahampang. So kinahanglan inday Nailin maghalong gid ha? Oo. Okay, halong gid kag tutom gid bisan mabulubudlay ang inyo pagtuon subong ilabi na modules ginagamit nimo blanyoy, di ba? Okay. So tapuson mo nang imo da nabilin nga module kag isubmit kay ma'am ha? Kag kabay pa, ha? Gusto mo gid nga makabaton sang premyo? Oo. O ta sige magpangamuyo Pray lang kag kabay gid nga maswertihon, ha? Salamat. Okay, salamat gid. Ikamusta lang ko dira sa ilatanan. Oo. Okay, mayong hapon sa liwat na Yelin. Okay. Mayang hapon. Okay. So, sa mga palangay na ito, kung magitagpalamati, yes, si Nailin Aurelio, 14 anyos, sa barangay Bakong, Bagos City, na mga top 5 finalists na itong sa high school category. Ti kahapon sa elementary may namangkot gidya mo, no? May namangkot sa aton sino sa liwat. Ang sa elementary category kahapon, ang nakasulod sa top 5 si Hazel Akot sang Hazel Akot Banay, 11 years old, sang Purok Santo Niño, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Si Verly Diget, 10 anyos ang Barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Si Gladys Patricio de la Cruz, 10 anyos ang Purok Zone 6, Barangay Magsaysay, Cadiz City. Si Kimberly Batak, 10 anyos or 10 years old, sang Barangay Vista Alegre, Bacolod City, kag Crispin Henry Infante, 12 years old, sang Purok Ilaya, Barangay Kabug, Bacolod City. Kag karon man nga adlaw, no, para sa aton high school category, si Lera May Matakubo, 12 years old, sang Sitio Bukalan, Barangay RSB, La Carlota City. Si Roy Vincent Piadoce, 17 years old, sang Purok Maninihon, Barangay Tango, Bacolod City. Si Mark Anthony Sangrines, 17 years old, sang Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan City. Kag Nialin Aurelio, 14 years old, sang Barangay Bakong, Bago City. Buwas naman, i-try naton nga maistorya
ang nakasulod sa top 5 sa college category. So sa final result sini kung sino ang tatlo nga magabaton sang gadget kag sino ang duha nga magabaton sang tag 500 pesos nga load, bantayan man ina. Kada kategory na bantayan ina sa Lunes. Okay? Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:23. People laugh as they Sa mahambal naton sa aton sini mga kabataan kinahanglan gid mga anak, no? Sa kabudlay sang aton panahon sa karon, sa kabudlay sang aton sitwasyon, kamo nga hindi makakadto sa eskwelahan, kabalugid kita, na? Kabalugid kita kung daw ano kabudlay. Ining modules para sa inyo, maayo lang ang mga ginikanan nga may mataas-taas nga edukasyon, nga natunan, mas makaluluoy ang aton mga kabataan nga ang mga ginikanan ginabudlayan gid iya. Bisan pa ganing iban nga nabudlayan sa sitwasyon subong. What more? Nga kung imo ginikanan nagapalumbaanay pa si nanay kag si tatay sa paglakat para nga makakita sang inugbakal sang inugbakal bugas kag sudan para makakaon, paano pa kamo matudluan? So mga kabataan kinahanglan tutom pagid sa inyo pagtuon. Mga kabataan nga mga ara naging kompleto inyo dira mga gadget, wake up, no? Tutom kamo, ulihigid ang paghinulsol mga anak. this time. Okay, sa iton man anay mga kauturan dira nga mga nagaantos sang ila sini arthritis o kon rayuma, ha? Ang aton panyawan sang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Okay, sa kay Breath Heart Tunato, good afternoon po, watching from Antipolo City. Yes. With my wife Mimi, my son Carl Andrew Tunato, Justin Brian Tunato, God bless po. Araman. Tita We, mayong hapon, monitor lang kami di. Yes, dana ina, Anthony. Cyrus Felipe, mayong hapon, Tita We. Jenny Spartero Mordenio, mayong hapon sa tanan nga nagapamati sa imo programa. Salamat gid. J. Anilia Sarangilla, mayong hapon, Tito Wilma. Kag Shanta Marie Lamag, mayong hapon man sa imo. Miss Heaven, thank you gid. Kag mayong hapon sa imo dira pa mo kana bala. Ay nga mga anak mo. Inday Hazel Alvarez, good afternoon. Kay Cory Vidaha, watching from Kuwait. Good morning. Good morning sa imo. Good afternoon diri sa amon. Dira man sa Binalbagan kay Jose Mungcal Torilla, kag kay Alex Montesa. Salamat gid na Alex Montesa. Good afternoon. John Ray Dorimon, Bonggaita, Pakulanang. Watching here, Tito We from Lapu-Lapu City, Cebu, Philippines. God bless you. Wow, salamat gid. Good afternoon. Watching live from Imus Cavite, Lancanter, greet lang po. Family Homeboy.
Dumaklid Kasag, Barangay Kabagnaan, La Castillana. Keep safe and God bless. Renelyn Humboy, Dumaklid, Tito Wilmanin. Good PM, Tito. Kindly greet happy birthday to my sister and BFF Lynn Melocoton Sandico, sang Barangay Montilla, Moises Padilla. Thanks, Gid, Sir Jet Cadiz. Good afternoon, Tito. We're watching from Hong Kong. Emmy Esmeralda Dolido, mayong hapon lang dira. Ikaw ginawel ang best nga magka-advise sa lucky yet struggling students kay ma-relate mo gid na sa imo pag-eskwela sa West Negros College. Yes, Ju. Marlon, good afternoon. Thank you, gid. Experience na before, di ba? Ikaw gani. Okay, watching always naman kami diri sa Zelen Homes. Nakaka-touch naman, Tito We, ang mga bata, no? Kaluoy man, halong Tito We. God bless you. Virgie Olpinda, o kung pwede, tapamalang kung blessed na ni Lord kagkaya naton ini mga deserving tanan nga mga students nga why not galing kay ang aton hustu-hustuhan man lang. Diding Vargas, yes. Martin Aliling, salamat man sa imo. Alex Montesa, sa mga winners naton sa ARB, 4-piece, kag sa SAP, good luck. Habay, salamat, gid. Gino, si Sir, tawe, monitoring always. God bless and keep safe all. Hello po, Energy Fans Club. Thanks to Wilma. And Alex Montesa, salamat, gid. Okay, sa Barangay Takuling ara sila nagaupod. Balikwan ka na lang nakaroon ang iba neto nga mga greetings. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radio Philippine Standard Time. Yes, sa siniya nga bahin na Tita Wilma. Ano naman ang aton sini ma-share, no? Ma-share sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati karon nga hapon. Ano kun kahapon ano tungging share ni Tita We gani sa inyo? Yes, ang baba na, guayabay, no? Subong utan, kaya nabatian ko to sa bata, kaina. Nabatian ko to sa isa naton ka
finalist nga si Nielin mo ka namin. Gina-imagine ko Nielin ang uga nga iparis mo sa kinilaw nga dahon sang kamuti. Baw, gatamsak ginang ba o magkaon kaganahan kagitudo mo, di ba? Sino gakaon? Balatong. Nan. Ang balatong, ang aton sa nitupiko karon iya nga hapon. Pero may makuha bala kita nga benepisyo sa balatong? String beans na sa English mo, di ba? Yes. O, ang balatong pwede naton nga adubuhon. Di ba? Kung season niya, kay barato lang isa kabugkos. O, ang balatong pwede nga maadubo, pwede man naton siya mabutang sa ginataan nga kalabasa, di ba? Kung magpakbit, pwede man ang balatong, naara man da siya. Iban gani gina Bicol Express nila na, pulos bala balatong, di ba? Pagkatapos, pag malamalay, butangan gata, pero may ara iyang ining paitan, ining malaba balang nga katumbal, kiharon pino, desumbutangan nila ginamos, pero syempre gisahon, no? Gisahon mo sa sibuyas, sa ahos, na iban kung gusto may kamatis, imo na optional na kung gusto ninyo, di ba? Pagkatapos, butangan mo ginamos. Nan. Pag lunod mo sang ginamos, ang imo hinugasan nga balatong jutay lang nga sabaw. Nga daw maluto lang siya. Na. Pagkatapos, butangan mo jutay nga asin. Jutay nga asin, kag jutay nga brown sugar, kay wala tayo ga MSG, titawi away ga MSG mo. Na, butangan mo jutay nga sugar, then tilawan mo. Wow, ilunod mo ang kihad mo nga nga paitan nga katumbal, ang medyo gaagaw ang kahang sa katamison, ay pong makahang siya. Ang pinakauna mo gid nga gata sa isa ka bilog nga lubi nga kagod, ibutang bala nga malapuyot. Party ka namit sang ginat. Ate ho, Tita Wilma, amo na yung siling nila Bicol Express nga nga balatong na. Pero may mga benepisyo kita nga makuha sa pagkaon naton sang balatong. Kay nga nagapasanag ina sang mata. Sabi nyo lang ha. Magluwas nga nagapasanag siya sang mga mata, nagapabakod pa siya sang aton mga katulanan, kag sang aton mga ngipon. Be show me your teeth, children. Pahamo ka na bala. Abi palang tawa si Tita Wes sang inyo mga ngipon. May buhin o kun wala na nami kun kompleto ang imong ngipon. Na muna bala, di ba? Kompleto ang imong ngipon, mabakod ang imong ngipon, mabakod ang imong katulanan. Kinahanglan magkaon ikaw balatong, di ba? Okay. Makabulig pagid sa produksyon sang gatas ina para sa mga iloy nga nagapasuso sang ila baby na nagapasuso ka iloy bago ka lang nagbata? Yes. Balatong nagapadugang sang imugatas. Abi mo lang kapayas kag pakinhason nga may balunggay ha. Nan. Kag abi nimo ang balatong paginagaangkon sang anti-inflammatory effect. Abi mo, hindi ka ang balatong kung may arthritis ka. No. Na pwede. Makabulig pagit sa digestion. Damo ni siya fiber ang balatong. Kag nagaangkon man siya sa mga antioxidants. Kag abi mo, kung nami ikaw magkaon sang balatong, makalikaw man ikaw sa cardiovascular diseases, balatian sa heart. Diba? Amo na siya. Amo na ka masiling naton misteryoso man kag kaayos sang balatong para sa aton ikaayong lawas. Ako gani blanch ko lang na wala naman sa tawi. Ining lapuhan na lapuhan mo lang na siya. Lapuhan ko lang na siya nga inang indigidya lapuha lang gid siya as in nga daw ma-half cook lang siya bala nga medyo crunchy siya na tapos kihari bala sang ara naman siya. Nagalaway na lang ko kay kiharan mo siya sang naga-yellow palang bala nga nga kamatis ti syempre mahagpok-hagpok kag Bombay, sibuyas Bombay butang pagkatapos butang ilang gamay nga lemon or if not wala lemon, mahal lemon so Diyos ko tagbing 5 pesos ba tag 25 pesos each ang lemon. Kalamansi deson jutay nga brown sugar. Tabo gustuhan mo butangan mo jutay nga kahang-kahang. Namit saya paris mo sa pinirito nga isda. Solve ang aton sining
nga balatong. Pero actually, namit sang balatong. Kaya dang guay, daging salad mo siya bala. Na, okay, yes, dito Welles, 2:38 Action Radio, Philippine Standard Time. Ang aton mananay, Tito Wilma, dira nga mga kauturan, kung gusto bala ninyo mag-loan, no? Kinanglan ninyo kwarta tungod sa epekto sa pandemic or tuwi kinanglan gid kay bawdo tama gid kapigado or mga maalangan kamo or sa inyo man negosyo ara lang ang Golden Sun Finance Corporation. Pwede kamo dira makatawag, inquire kamo kung anong loan ang gusto ninyo kay tagaan nila kamo sang list of requirements, comply nyo lang kumpletuhon para sa madasig man nga proseso kag pag-approve sa tuod lang nubo sila maghatag interest sa ilang mga loan, ha? Golden Sun Finance Corporation, pwede ka mo dira makatawag sa 0925-708-8424. Kag nahamte ang Golden Sun Finance Standard Time. Balik si Tita We pagkatapos ng aton commercial break. Okay. Ara Kay Josie Barrientos, good afternoon. Salamat gid, mayong hapon sa imo. Hello Tita Wilma, liwling ko with happy birthday kay Boyet Barrientos. Happy birthday. Renan Payungayong, hi and hello sa imo. Kay Inday Jean Hisulgon dira sa may Valladolid. Sa Beb's Mango Stand, mayong hapon lang dira sa inyo. Kag kay Alex Montesa, abi ko Tita Wilma kalabasa lang kapasanag sang aton eyesight kung magkaon kita permi. So balatong isa sa nagapasanag sang aton panulukan. Yes, sir. So ang balatong baw. Salamat gid sir. Thank you gid na. Miss Margie Hanivan family, mayong hapon lang da sa inyo Marge. Thank you gid. Kay Anthony Jones Savillo Siblano, salamat gid na. Kag Hazel Alvarez, mayong hapon man. Kay Hazel, kag kay Lilia Risula, mayong hapon. Dira sa Cane Town, Barangay Purisima. Cane Town, Barangay Purisima. Ang Cane Town, the Victoria's man. And Hazel, thank you gid. Sorry ha. Okay. Kag, ara patawe. Monitor from Barangay Takuling, Alex Montesa. Yes, Indigenous Sister. Yes, Dana Ina. Bali Indigenous Sister. Good afternoon, Tito. Monitoring always. God bless and keep safe. Hello to Energy Fans Club. Thanks, Tito. Bapaamo ka na. Kag, syempre, Inday Wilma Camarles, gaupod man sa iton karon nga hapon kay Diding Vargas. Nga naga, upod sa iton live. Okay, yes. Ikaw, Jet Cadiz, happy birthday. Yes, sa iya sini nga sister in BFF lamilukuton. Renalyn Homeboy Dumaklid, good afternoon. Okay. Why this siya? John Ray Dorimon Bongga Ita. Yes, dan ina kaina tawe. Nabasa ko na ina. So salamat gid and mayong hapon. J.Ann Nilias Sarigilla. Mayong hapon, Tita Wilma. Jennifer Lico Nosotros, mayong hapon. Watching you here. At Purok Maasin, Barangay Dulaw, Bagos City. Salamat gid na mayong hapon lang dira sa inyo. Kag, Nelny Realista. Tawe, always monitor. Pa-shout out Lucas and family. Byron Abad, mapa-shout out si Juan Iglesias. Okay. Kag, Bernadette Marquez
favorite. Good afternoon and thank you, Ged. Sino ining nagatululo ang iya siniluha? John Ray Dorimon? Ato na. Nag-greet ka na ni Tita Wilma. Nothing to worry. Na? Salamat, Ged. Rosmedion, Boy Go, kay Paz Gumban, Cyrus Felipe, salamat man. Okay, pag may chance karon balikan ka mo ni Tita Wilma, ha? Thank you. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. 47, Action Radio Philippine Standard Time. Kadto na kita sa pagbasa sa eton mga horoscope pagi sa inyo tag sa zodiac sign. So bantay ninyong inyong zodiac sign. Unahon anay naton para karon nga adlaw ang mga Libra. Ilabi na mag-celebrate sa ila birthday. Under Libra na sila, Tito Wilma. Kaya ang Libre na tao, Setyembre 24, tubtob, Oktobre 23. Karon nga adlaw. Sigurado ikaw subong nga adlaw nga maging happy ikaw bisan wala ka kwarta. Libra, kay nga ati another year of life para sa imo mo, di ba? Grasya ina para sa imo. Kag abi mo, ma-attract mo man ang kwarta sa ginatawag nga power silence. Ano na tawi? Power silence. Oy, kinanglan. Mag-pray ka lang. Himo ka sa mga maayo para sa ila. Mga maswerte mo man nga mga numero 23,
11, 51, 41 kag 33. Lucky color ruby red. Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio, amo nang hurubaton, mga ginahambal sa ngayon sa mga olds nga kung ano kung ang imo gintanom amo man inang imo anihon. Gani kon mga maayo nga binuhatan ng imo gintanom, syempre ano bilang paabuton mo, mga maayo kag kaayuhan para sa imo. Maghalong ka lang permi. Mga maswerte mo nga mga numero 5, 14, 19, 25 kag 36. Mango orange is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman, mga nataon, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, Sagittarius, hinay-hinay lang, kinanglan magpakatawhay ka sa pagdesisyon, ilabi na gid ko ang imo desisyonan, natungod sa isa ka importante nga bagay. Ano inaahaw? Nan. Tunan mo, kag paminsaron sang maayo, kag hindi kagid basta-basta mamati sa iban. Maswerte mo nga mga numero 8, 16, 24, 32, 48, kag 35. Violet is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, yung mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tubtub, Enero 19. Sobrang imo exposure sa inyo dira grupo. Bawti kung kaisa, hindi ka magpangutos. Kinanglan cool ka lang. Kag kinahanglan mahinalungon ikaw sa imo mga ginapaghambal Capricorn karon nga adlaw. Mga maswati mo naman nga mga numero 26, 52, 13, 35 kag 41. Dollar green is your lucky color. Ang mga Aquarius, amoy ni mga nataw, Enero 20, tubtub Pebrero 18, Aquarius, kinahanglan mo man ang disiplina sa imo lawas. Importante ang imo ikaayong lawas. So, hambal sa imo horoscope, halungi ang imo kaugalingon. Madasig man ang imo recovery sa imo ginabatsyag subong. Tiun na parang dugang-dugangan mo man ang imo ihibalo para sa ikaayong lawas. Mga maswerte mo nga mga numero 15, 24, 42, 50, 26 kag 31. Sun yellow is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces, mga nataw Pebrero 19, tubtub Marso 20. Abaw, makig-eyeball ka sa imo chat. May ka-chatmate ka, Pisces. Ba ma-face-to-face ka sa iya. Sa mga singles ng mga Pisces, love at first sight ang epekto sina. Aba, kag sa sina, mangin active ikaw, mangin malipayon, kag inspired ikaw karon nga adlaw. Mga maswati mo naman nga mga numero 6, 12, 9, 32, 23, 54, kag 18. Ruby red is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries na taong Marso 21, tubtub Abril 19, may surprise sa ikaw. May surprise sa ikaw nga ma-experiensyahan karon nga adlaw. Kag inahalin sa mabinuligon mo nga abyan. Masaksihan mo man ang maayo nga pagbag-o sa imo kabuhi sa maabot nga adlaw. Ano ina, Aries? Maswerte mo nga mga numero 6, 32, 12, 18, ano na siya? Okay. 33 kag 44. Amethyst violet is your lucky color. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus, mga nataw Abril 20, tubtub Mayo 20. Tunan mo ang pagbaton. Kinanglan mi ara ka masiling balineton feeling of acceptance or spirit of acceptance sa sala nga nahimo mo, sa kung ano man nga diferensya nga sa imo, kinanglan ka balo ka magbaton sina. Amo ina ang makapabakod sa imo kaugalingon, kag makapabakod man sa imo relasyon, sa imo palangga. Mga masuwati mo nga numero 8, 32, 16, 24, kag 40. Cyan blue is your lucky color. Kag sa mga Gemini, ang mga Gemini, ang ining mga nataw Mayo 21, tubtub Hunyo 21, ma-experiensyahan mo ang ginatawag nga perfect time. Makasiling ka na husto ba lang nga tiyempo or timing na.
tanan nga handom mo or desire mo para karon nga adlaw na mahatagan mo or maangkon mo. Maangkon mo. Isa pagid tawe, santo man ang solusyon nga napensaran mo sa problema nga ginaangkon mo karon nga adlaw. Masuwati mo nga mga numero 51, 23, 42, 30 kag 8. Tulip pink is your lucky color. Okay. Sa mga Cancer naman, ang mga Cancer na tao Hunyo 22 to Hulyo 22, o kung may violent reaction Cancer, dira hipos ka lang anay, hindi ka gid iya sugbo dira, relax ka lang da, no? Relax ka lang. Okay. Kag tungod ang energy sang kaakig magabalik sa tawo nga tuman gid nga kaakig ang iya sininabatsyagan. Mga masuwati mo nga mga numero 27, 15, 32, 45, 18 kag 50. Dollar Queen is your lucky color. Kag sa mga Leo naman, ang mga Leo, Hulyo 23, Octubre, Agosto 22. Ang imo pagkamatinawhayon sa pagpakigsugilanon. Amo ina ang maga-isa-isa or kumbaga kung sa isda, pang magasiksik bala, no? Ang paghimay-himay mo sa issue, na kag matapos ina sa hustuman nga panahon base sa imo plano. Masuwati mo man nga mga numero 8, 11, 23, 36, kag 45. Purple is your lucky color. Kag yes, Tito Wilma, Virgo. Ang mga Virgo, nitawag gusto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, pasalamat ka na sa kaingod mo kay nga, Uy, hala, nakaanggon ka sa COVID test. Kag makasiguro ka sa imo, makasiguro ka nga healthy kaya. So, salamat sa neighbor mo. Masuwerte mo nga numero na proteksyonan ka. 13, 26, 32, 19, 40 kag 42, ice blue is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Karon niya nga adlaw, alas 2:55 mayong hapon kay Marcine Sengrinas. Okay, salamat man sa imo. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play line na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang mga-aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play line na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa sinigabayan din ninyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo sa orasyo emperata batok sa COVID-19.
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Tagpalamati, padayon lang kita, kag hindi kita maguntat sa pagpangamuyo kag pagpangabay sang kaluoy sa mahal nga Dios para sa atong tanan, para atong tanan malampuasan ini mga pagtilaw nga iya ginahatag sa aton. Kag syempre si Tita Wilma wala na siyang panahon gani kita magapaalam, pero antes pa nga itong sa ni Bible verse for the day. Halin sa Psalm chapter 42 verse 1, it says, "As the deer pants for streams of water, so my soul pants for you, my God." I can't say goodbye. Salamat gid kag pasensya sa wala naton malabutan. Salamat gid sa inyo tanan. So, buwas na naman, standby kita sa matahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Iba aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,